Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kaagsara man kay malanto sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaynan City, kag Banwas ang Ilog. Kagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Health Secretary Francisco Duque nagsiling nga 93% sa mga napatay sa COVID-19 sa Pilipinas wala mabakunahan. Tatlo na tanan ka mga lugar ang ara sa areas of concern sa Negros Occidental PNP. Muslim leader nga gipatay, nagabato na nga daan sa death threats antes gintiro. Sa Calatrava, mga minor de edad nga na-rescue sang army na missing. Kag sa Good Vibes, anay scholar sa Hinubaan PNP, katapo na sa Philippine Coast Guard subong. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga magapabilin sa status quo ang mga flights nga Manila-Bacolod, Manila. Ini sa tunga sa ginalantaw nga posibilidad nga pagdugang kuntani sa Manila-Bacolod, Manila flights base sa executive order nga ginpagwa ni Governor Eugenio Lacson sa pag-extend sa Alert Level 3 sa Negros Occidental tubtub sa Pebrero 15, ang air travel padulong sa Negros ang na-restrict sa 2 ka flights per airline per day para Manila-Bacolod, Manila kag 1 flight per airline per week para sa Cebu, Bacolod, Cebu. Pathag ni Lacson, nagpanaog matuod sa Alert Level 2 ang National Capital Region pero ang positivity rate nila sunod sa Department of Health yara sa 20%. Mataas ang sa standard sang World Health Organization nga 5%. Dapat nga mag-andam sunod kay Lacson, rason nga gusto niya magpabili ng flights sa status quo. Obviously, there's a lot of pressure from the business sector. No? But the facts say that very high gap ng positivity rate sa NCR, which is way above the standard of WHO of 5%. So, I prefer to just maintain the status of flights until we can see that the panaog na gitang positivity rate sa NCR. Sa number 9, ahente kag pahinante sa truck ginhold up sang riding in tandem sa Kabangkalan City. Parayo ng investigasyon karon sa PNP agud makilala ang duha ka mga suspect nga naghold up sa isa ka ahente kag iya pahinante sang Lunes sa barangay Kamingawan sa syudad sang Kabangkalan. Sa investigasyon sa PNP, nagapangkolekta ang duha sa isa ka tiyanggi sa among lugar. Sang sila ang ginpunduhan sang riding in tandem kag gintayaan sang armas. Ginkuha sa mga suspect ang bag sang biktima nga nagaunod sa masobra 50,000 pesos nga cash. Suro sa PNP, sila ang mayara na karon sang persons of interest kag ila hibaluon kun bala amo man sila ang grupo nga nag-hold up sa mag-asawa sa syudad sa nagdigad nga semana. Sa number 8, isa ka illegal drugs watch list sang mga drug personalities kag drug groups ang kinahanglan sa Philippine Drug Enforcement Agency kag Negros Occidental Police Provincial Office para sa ilang drug clearing operation. Sa records ng PIDEA, as of December 2021, may 51.68% nga drug cleared ang Negros Occidental, samtang 21.31% naman nga drug cleared ang Bacolod. Ang POHA Drug Group kag Quadra Drug Group ang duha lang sa mga ginakabig neutralized drug group sa probinsya sang PIDEA Negros Occidental. Pero hindi malipod nga madamo gihapon sa mga drug personalities kalabanan diri bag-o lang na release sa bilangguan nga amo ang nagabulos kag nagapadayon sa illegal nga hilikoton. Sunod kay Agent Bamboo, team leader sang PIDEA sa probinsya, isa ka workshop ang natalana sa tunga sang ahensya kag Negros Occidental Police Provincial Office agud nga mapatod ang mga nabilin nga drug group kag drug personalities sa isa ka harmonized drugs watch list. Diri man magabase ang PIDEA para sa deliberation sang drug clearing operation sa mga kabaranggayan.
Ti so far dako ang percent nga nagabalik tungod nga makita taman sa mga news, mga dati nga priso, mga naka-plea bargain, amo man gyapon ang dakpan liwat, so dako pa ang porsyento subong ang nagluwa nagabalalik gyapon sa pag-engage sa illegal nga droga. Sa number 7, apat ka mga menor de edad nga na-rescue sang Army na missing. Duha ka semana na nagligad sang na-rescue sa katapos ang 79th Infantry Battalion ang mga menor de edad nga nagapangidaron 16, 13 na pulo kag 7 ka tuig sa barangay Hilubaan sa Banwa sang Calatrava. May naghatag sa Army sang impormasyon nga gin-abandon sa mga ginikanan nga katapos ang New People's Army ang apat gani gikadtuan ini sa mga soldado. Sunod sa commanding officer sang 79th IB nga si Lieutenant Colonel J.J. Javines, ginpalabot nila sa lokal nga panguluhan sa Calatrava ang insidente kag gitagaan sang ayuda ang mga kabataan. Pero bangod sa wala man sang posibilidad o kung wala man sang pasilidad ang Municipal Social Welfare and Development Office sang Banwa, gin-turn over ang mga kabataan sa foster parent nga magasapupo sa ila. Sang Lunes, ginpahibalo na lang kuno ang Army nga na-missing ang mga kabataan. Suno pa sa kay Javines sa panaysayon sang foster parent, sang Sabado pagbalik sang foster parent sa ilang balay, wala na ang mga kabataan. Mga taga-Gihulngan City, Negros Oriental ang mga kabataan kag ginasaylo-saylo sa mga ginikanan nga nagupod sa hublag suno sa Army. Sa number 6, nagpanaog na ang kadamuon sang healthcare worker sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, nagdubo na sa 38 ang nagpositibo sa COVID-19 kag 8 ka iban pa ang napaidalmo naman sa quarantine. Ginaplasta na lamang kag suno kay Diaz maga-announce ang ospital kung sano ini makabalik sa ilang regular nga operation. Damlag pa ang kadamuon sa nagpositibo sa virus sa mga ospital ang nagtugas ang temporaryo nga pag-untat sang pila ka mga hospital services. Sa pihak nga bahin, nagapabilin sa 120 ang na-admit sa ospital sa Cadiz bangod sa COVID-19. Suno kay Diaz, 261 ang admitted COVID patients sa Negros Occidental, lakip na Bacolod. Kagang ospital sa Cadiz ang may pinakamadamo nga admission. Nagasaka panaog naman ang nagaka-record nga new COVID-19 cases sa probinsya. Kahapon, 311 ang new cases. 368 naman ang naka-recover. They're about to announce that full operational na sila, no? Fully operational na sila. And we have already discussed this with Dr. Mistral, the Chief of Hospital, and I am just waiting for the official document from them to declare that they are now ready to resume full operations. Sa number 5, sa hindi madugay, mahimo sigura naman sa probinsya sa Negros Occidental ang pagbakuna sa mga kabataan nga nag-aedaro na 5-11 anyos. Madamo naman sang nabaton nga request ang probinsya bahin sa pagbakuna sa mga magagmay nga mga kabataan. Mahimo nga sa Pebrero 14 man makasugod ang Negros Occidental. Ini ang mangin sa tagsa ka LGU sunod sa kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz. Kag ginalantaw nila nga hindi na kinahanglan ang registration kag pwede nga walk-in na lamang. Depende sa mga sitwasyon. Kung may pagdagsa, mahimo nga ipatuman ang registration. Maghatag man ang probinsya sang logistical support sa mga LGU. Ginahulat ang announcement sa Provincial Health Office bahin diri suno sa kay Diaz. Sa karon ang Pfizer pa lamang ang nakabaton sa emergency use authorization para sa mga menor de edad. Damo naman request sa province nga ang minors pagasuguran ta na bakuna, especially Pfizer, kay do it's proven even sa Gua, no, nga mas safe ini para sa ila. So ang aton nga provincial health officer supposedly is going to make a statement kung saan og kita kasugod, no, but hopefully on Valentine's Day also kung makasugod ta sugudan ta naman. Sa number 4, Negros sa Occidental PNP ang karon mayara na sa 3 ka areas of concern sa Negros Occidental.
Nadugangan sang isang areas of concern sa Negros Occidental sa palaabuton nga piniliay sa Mayo. 3 na ka LGU sa probinsya amo ang areas of concern sa PNP kung sa diin posible magluntad ang gamo subong nga election period. Suno kay Lieutenant Abigail Donasco, ang dugang nga areas of concern ang hindi pa nila nahingadlan o kung mahingadlan apang ini suno sa iya ang isa ka banwa sa sur nga bahin sang probinsya. Damlag pa ginngalanan sang COMELEC ang una nga duha ka areas of concern nga amo ang banwa sa Moises Padilla kag syudad sang Escalante. Sa number 3, Muslim leader nga ginpatay sa Victoria City nagabato na nga daan sa death threats antes ginpatay. Isa sa karon sa mga anggulo nga ginatutukan sa Victoria's PNP sa pagpatay sa negosyante kag leader sa Muslim community sa syudad sa Victorias nga si Iksan Umpar among iya sininabaton nga death threats sa nagligad nga semana. Si Umpar ang ginluthang sa Martes sa parking area sa City Hall sang wala pa makilalaan nga gunman. Sunod sa kay Lieutenant Colonel Joseph Fajardo, OIC sang Victoria's PNP, ginpahayag sang utod sang biktima nga si Umpar nga nagbaton sa pagpamahog nga tumbahon siya sang iya nga mga nakaaway sa panahor. Masami suno sa pulis nga nagahampang sang poker sa Bacolod ang biktima, gani ila ginahibalukon sa diin nga lugar sa Bacolod kag kung sino ang iya nga mga kaupod. Parayon man nga ginahibalo sang PNP kung may CCTV malapit sa lugar nga nakakuha sang pagpalagyo sang suspect bangod sa guba man ang CCTV sa parking lot kung sa diin natabo ang pagpaniro. Sa number 2, pagnubo sa nga COVID-19 cases ang ginapaabot sa nga Bacolod Emergency Operations Center antes magtapos ang bulan sang Pebrero. Omicron variant ang isa sa mga natumod nga kabangdanan sa pagsaka sa COVID-19 cases sa nagligad nga bulan. Pero halin sa triple-digit nga kadamuon sa new COVID-19 cases na naog sa double-digit ang mga dugang nga nalatnan sang virus humalin sa nagligad nga inadlaw. Suno kay Dr. Chris Sorongon, ang Deputy for Medical Data and Analysis sa Emergency Operations Center, ginalantaw nila nga antes matapos ang bulan sang Pebrero, maganubo pa sa single-digit ang new COVID-19 cases sa Bacolod. Dungan sini ang pagnubo man sang alert level status sang syudad. Sa records ng Department of Health 6, yara karon sa high-risk classification ang syudad nga may 47% positivity rate. Nagapabili naman sa moderate risk ang healthcare capacity utilization rate nga yara sa 54.83%. So we're hoping nga sa padaso nga may nadlaw, sige pag ita pagpanaog sa kaso sa syudad sa Bacolod. Ito mong measures natin, una ang atong border control, ikaduha ang atong agresibo nga bakuna, sige man ang atong surveillance testing, may contact tracing, kag ang pinaka-importante ang observance sa minimum health protocol. Kaag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. %93% sa mga napatay sa COVID-19 sa Pilipinas wala mabakunahan. Ining sunod sa kay Health Secretary Francisco Duque. Ining iya ginanunsyo sa paglunsar sang res bakuna sa butika sining hapon. Ma-report si Nico Delfin. Wala sang herd immunity. Ining nangin pahayag ni Health Secretary Francisco Duque sa pagpati nga hindi ini mangin applicable bisan sa mga fully vaccinated. Porsigido, ang mga local government unit humalin pa sa nagsugod ang vaccination program nga malabot ang herd immunity. Pero suno kay Duque, population protection ang mahatag sang vaccination program. Kung vaccinated ka, people can still get infected. So hindi ka pwedeng nagkaroon ng herd immunity under such circumstance. What we aptly should call in is population protection, mainly for severe and critical COVID infection. But your population protection will have to be defined. Population protection for A1, yes or no? Yes. Population protection for A2, elderly, I'm not sure. Kasi ilan ba, we already have 70% of all your senior citizens fully inoculated. Sa launching sang res bakuna sa butika sa mall sa Bacolod, ginpahayag man ni Duque nga hindi dapat magduha-duha ang publiko sa mabulig sang bakuna.
Base sa records ng DOH, nagwa nga 93% sa COVID-19 related deaths sa pungsod ang wala mabakunahan. May 85% naman sa mga na-ospital ang hindi man bakunado. 93% of deaths, unfortunately, yung mga tumatawag, is because they are unvaccinated. So that's why vaccination is a game changer. And I keep repeating that. And I hope that this is internalized by each one of you here today. Samtang ginanunsyo naman ni Vaccine Czar Vince Dizon nga ginreschedule nila ang pilot launching sang 5 to 11-year-old vaccination program sa Lunes na tungod man sang delay 760,000 ka doses ang Pfizer vaccine. Ang manubo nga dosage ang brand sang bakuna among natala na gamiton para sa mga minor de edad. Nico Delfin para sa DJ Cast Negros. Sa Good Vibes, scholar sa mga pulis sa banwasang hinubaan ang karon katapo na sang Philippine Coast Guard. Ang iyang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Pinaagi sa siningapu sa Facebook ni Ricky Magbanwa na hibaluan sa kadamaan nga mga pulis gali sang hinubaan ang nagpa-eskwela sa iya. Sa before photo, makita nga nagapanghuga siya sa istasyonan sang pulis kag sa after photo, naka-uniforme na siya sang Philippine Coast Guard. Istorya ni Ricky, na-detain sadtong iya nga amay sa hinubaan PNP kag sa iya pagbisita. Ginmuno siya sang hepe sadto sang hinubaan PNP nga si Police Major Roberto Injape Jr. kunuyag niya nga mag-eskwela. Wala patani sa plano si Ricky nga magsunod sa kolehiyo kay nagabulig man siya pangita income para sa lima niya ka mga mangod. Pero nadesisyonan niya nga batunon ang ginatanyag sa iya sang pulis. Kung Lunes tubto Biyernes, sa hinubaan PNP siya nagatiner kag nagabulig sa mga ulubrahon sang pulis. Kung weekend, nagapauli siya sa ila. Ginatagaan man siya sa mga tropa sang kwarta para pang allowance kag pangbakal sa school project. Nagasupot pa siya para ihatag sa iya mga manghod kung weekend. Mabakal sila, pati siguro nila, tuman mo ko, pagdatakon, pag nagaan mo na lawan siya ko. Mga kambyo, wala na ginagawa sa akon. So dara ka nagakuha sa alawan sa mga kambyo nga wala nakuha? Oo, natipon ko ng mga kambyo, tapos natagos mga mga kisa. Luyag niya gitani mangin pulis, ugaling sa may nag-abot ng oportunidad nga naghatag sa examination ng Philippine Coast Guard, ginabisuhan siya sa mga pulis nga testingan niya. Actually, gusto ko magpulis. Pero that time, siyempre, yes, ako college, third year college ko. In that time, may recruit ang Philippine Coast Guard. Gambar man ng mga tropa sa akon, mga pulis ng kitas sa akon, nga apply mo lang sa Coast Guard, i-grab mo lang opportunity, kaya para sa mga Japon kung may aras sa government obra, para sa mga Japon sildo, kung may obra mo ko Japon, kung may mainting obra. Nag-training siya kag nagkuha sang exam sa Coast Guard. Kag sa sinigid lamang, nakapasar siya. Subong, naka-assign na siya sa Cebu kag katapo na sang Philippine Coast Guard. Dako ang iyang pagpasalamat sa mga pulis nga nagbulig sa iya kag nagahatag sa iya sang advice sa kada nagaproblema siya. Mamba ko sa mga pulis nga nagbulig sa akon, especially kay Sir Injape, siya una natin sa akon kung encourage sa akon para musila ko. Then, nakapunga po sa amat sa iya kay tungod kay sa iya nga kayo, kag mabulawanan nga tigil-puson, buhat ng tao, kaya ko nga rin eskwela si Mayo, may tagaan sa advice kung di rin Mayo kung hindi. I think God siya ang gigamit para sa akon na makalabot pa akong mahandom. Para kay Ricky, ang Ginoo ang nagbulig sa iya. Gingamit sang Ginoo ang mga pulis nga mga instrumento para mabuligan siya, labot ang iyang handom. Parang grabe, bisan sa ginabuligan naman siya sa mga pulis, makakuha pa siya mag-support kwarta kag ihatag man sa pamilya niya. Kanami gid. Working student, kitsa balingwa. Literally gid siya. Oo. Pero grabe man, no? Nabuligan siya sa police rooming sa ang iya man nga pagpanikasog, inang makahatag sa aton sang Inspiration. inspirasyon. Isang yampal, Barb, sa pag-interview ko ang last line niya is, ang Ginoo ko na nabulig sa iya, instrument lang ang mga pulis para malabot yung iyang handom. Wow. Kaaga mo itong mga balita sa Negros, Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto ang mga impormasyon. Parahan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.